let us sing To God Be the Glory. Hymn number 60. 60. To God be the glory. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life and atonement for sin, and opened the life gate that all may glory. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God, the vilest offender who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Great things He hath taught us, great things He hath done, and great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport, when Jesus we see. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. May request Pastor Aquines sa pag-opening prayer. Magapangamuyo kita. Ginoo amay namon nga langit no, nagapasalamat kami sini nga adlaw sang kabuhi kag kusog nga ginhatag nimo sa amon. Salamat Ginoo sang tinion nga makaalagad naman kami sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Nga sa diin Ginoo makasimba kami sa imo Ginoo. I-bless man ang mga nabilin pa nga mga hilikoton sa sining adlaw. I-bless man ang minsay sang pulong nimo nga amon mabatian sa sini Ginoo nga adlaw. Tanan ginabalik ko ang pagdayaw kag pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Hesus amon Ginoo kag manluluwas. Amen. Okay, kaduwa no nga ambahanon, let us sing glory to His name. Glory to His name. Hymn number 14, 1-4. Down at the cross where my Savior died, downward for cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood of light. Glory to His name, glory to His name, glory to His name. There to my heart was the blood of light. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. Louder.
was the glad of light. Come to these fountains, the rich and sweet. Cast thy poor soul at the Savior's feet. Plunge into day and be made complete. Glory to His name. There to my heart was the glad of light. Glory to His name. Kay salamat no sa mga ambahanon nga gin-render ta para sa aton nga Ginoo. At this time no sa pag-welcome kag sa paghatag announcement sini nga aga may request na Pastor Hermosilias. Good morning, Pastor. Okay, have a blessed Sunday, everyone. Good morning. So, welcome sa mga faces. Bilang taon tabi kung may bag-o kita nga nawong diri nga nakita. So far, puro man mga dumaan. Kagiban, balik-balik naman. Mera? Visitor ni Kwan. Sino ni Ayar? Zaira? Okay, welcome si John Clarence Garingalao. Brad, welcome Brad. Okay. Welcome si Brother John. Okay Brad, thank you. So, asa tupad niya? Bag-op. First time, di? Second time na? So, tupad ikaw ga? How many times na? Sino pa dari may bagwanon? Why na? Basi mga mislukanta? So, welcome sa mga Kristwano yung kapasulod sa gate. Makita ng tagsa kanawong, no? Sa adlaw sang Sunday. Kumplito ang aton simana. Diba? Maka-fellowship kita, makapamalandong kita, makaamba kita sa mga bahanon, which is nga makatay sang kalipay sa Ginoo. Okay, so huwag naman, makanta kita sa aton nga welcome song. So, pangabayo ko pag sa pagtindog. Okay, ready? Sing. There's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a Christian welcome here. Okay, pwede na makalingkod So anyway, may harap pa bag-oguro sa likod ay. Tupad ni ng Esther. Okay. So, welcome ikaw, ma'am, sa Sininga Church. So, I hope, no, sa aton mga visitors, ang aton nga church, open ini siya. Every Sunday, nag-start na nga atong patimbahon, 10 a.m. until 11:45. So, 10 a.m., be here in this church. Good nga, we could start early. So, good morning, Pastor. So, the rest ng mga workers and then tanan ng mga Kristiyanon. So, again, no, we would like to say good morning. Let's proceed to our announcement today. Sa Flowers Family Sibonga. Okay, salamat sa Flowers. Flowers next week, Family Albay. So, sa bugay sa Ginoo, no, we have souls won for the whole week. Even one soul still innumerable angels in heaven rejoicing. So, one soul got saved this week. So, salamat sa Ginoo sina. May program kita, I think na February 20 garo. So, what yan ito gabi kay Ma'am Choy. Pamuyo ay tayo, no? Daw something parenting, Hindi na to, not only for the couples. So, single ka man, nga ginikanan, some point is,
isahanon ka na lang, widow ka, you can join. No? So we will discuss about the kung paano mag-manage sa mga kabataan, no? Kay damo subong ang mga kabataan nga hindi may educate pulong sa Ginoo, kagabataan nga hindi magaydan, di makita naton damo ginaga-commit sang hindi mayo. Okay? So we need pulong sa Ginoo. Ano pa gid? So one of the exciting events also this coming Family Day, April 14 and 15. Dito kita sa May Uton, no? Human na to ang half court na planuhan naman ni Pastor. Kaga ang next nga plano ni Pastor butangan dito sa Cottage. Agod nga may ara sang table, may atop. Kag bisan hindi man although light materials lang gid, pero for the meantime 2 years o 3 years may islan taman asang mabakod-bakod. Punamit na gani, no? Kawayan lang tapos sinman kag mapalibutan sang ano dira nga design which is ngin maayo, no? Mahangin daw medyo mahangin ditong area kag bisan summer daw namin ditong fellowship. Okay, so be ready sa mga young people, young adults. We don't have yet a final schedule kung ano gid, either 2 days or 2 nights o either overnight, and then ang willing magpa-overnight, so pwede gid, welcome. So prepare ka mo sa inyong tent. Kung gusto niyo magtulog-tulog sa tent, pwede gid. Pero welcome man dito sa amon panimalay ni Pastor, no? Lapad man dito kaga damo tumatulugan Okay, maka-accommodate na mayo. Fellowship na dito prepare no sa mga games naton. Si Young People President nato. Sino nga di presidente nato si Young People? Si GJ. No? Si Bunga. Okay, so ma-prepare si GJ sang kwana, sang program. Kaga ano pagidatong palang amuyuan? Building fund daton pamuyuan ta na sa nang last gin-compute ko dito do may mga pledges dito nga gin-review na ko, no, sa kadugayon. I think do 64,000 o 65,000 ang nag-pledge dito. Kag ato lang tong kwarta, no? Araan ng kwarta kag may nag-fully paid naman, iban nag-fully paid na. Kag iban dito, ara dito ang mga committed nga mga Christian nag-pledge for that amount para sa ton nga building fund. Ano pa gid mga announcement naton? Let's say pamuyuan ta, no, ang aton nga good health, no? And then kaga safety sa matagad lang matanan. Halong kita gid sa pag-travel sa mga ginakaon sa aton health, no? Kaga the rest pamuyuan ta gid ang aton nga mga kinahanglanon. So damo sa mga jobless nga mga Kristiyanon, it's because of pandemic. So let's try, no, to help them, to reach them out even by prayer. God nga hindi man sila mabudlayan. Makuturan naton sa iban nga lugar. Sa malayo nga duog. Kag ano pa gid mga request naton, workers naton, mga pastors naton. Ti pamuyuan tang health ni sa mga pastors naton, no, mga assistant pastors dire. Pastor Justin, no? Pastor Ed, nila ining mga ilang abilidad, no? Pastor Bon, Pastor Daras, kaupod sa subong. Si Pastor Felipe, Pastor Jeffrey, mga pastor sa ton dito sa iban nga mga churches, outreach. Pastor Casiano, Pastor Putikar, may iban pagid. Sino pa?
pastor sa Antique, pastor si Lotrio. Pamayuan ta, ang ta sa tagsa, and then ang ministry nga ginahandle nila, no? Especially sa atong pastor. So I know nga sa kasakon sa ako atong pastor. Damo sa mga ministries, kag damo sa mga ministries man iban nga mga pending. Hindi na makup up man. Kag pamayuan tang wisdom mga decision making naton. So far, why naman ito sa iban madumduman, for the meantime, pangabayo ko mo sa pagtindog. Pangamuyo kita. Okay, shall we pray? Amay nga langit nun, salamat Ginoo sang pagpakamayo mo sa amon sa bunga adlaw. Kag salamat Lord nga gintipon mo kami sa adlaw sa Domingo, which is Lord nga mapaambit sa amon ang mga langit nun Ginoo nga mga mensahe. Makadayaw Lord sa imo, kag pulong mo Ginoong Dios nga amon pagapamanulungan, ma-apply na mo Ginoo sa amon kabuhi. Salamat o Dios sang imo nga gugma, still Lord, kinspire mo nga amon kabuhi despite sa amon nga mga kakulangan o Dios sa imo, despite sa amon nga pagka makasala o Dios. Still we are thankful Lord sa imo nga kaayo Ginoo. Kag subong adlaw Ginoo sa gyapon nagapangamuyo kami Lord, nagampo sa mga plans and programs Lord sa Sininga Church. For the meantime Lord, ang pangamuyuan ng Couples Fellowship, and then Family Day sa sini Lord ng mga coming days, months, kabay Ginoo nga mapreparahan ni o Dios, kag buligan mo Lord ginalauman namon ang pag-provide Lord sa mga kinahanglanon. Kag good health Lord, ma-enjoy na mo Lord nga adlaw, kag maka-create Lord sang maayong relasyon sa isag-isa, kag may maayo Lord nga banding sa isag-isa Ginoo ka magustuhanon. Bless Lord amon health, kag we pray man sang mga pastors and workers sa Sininga Church, bisan pa Lord sa mga connected outreach churches, buliga magidamay. Buliga man kami Lord sa mga ministries nga mo ginahandol, nga mo Lord tutuman, kag may kaalam Ginoo sa pagkabuhi. Safety Ginoo mo Lord na pangayo sa mga taga-adlaw tanan Ginoo. Inaampo na mo no Dios sa imo, kinatugyan na tanan, kinabalik si mo Lord ang kaniyan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Kaya magalingkod ang tanan. Okay. So, buka kita sa ato nga offering. Pangabayon to guro si Nong Patrick sa pagpangamuyo.
kay mayong aga sa inyo tanan. Salamat sa choir naton, salamat sa special number nila ni Pastor Ed. Nalipay kita kay kabati ita sa minsay sa mga ambahanon. Kag salamat kay gintingwaan gid ni Pastor Ed nga ma-compose ang ma-transpose ang English to Ilonggo, no? At least klaro gid ang mensahe sang ambahanon. Kag isa na siya ka verse nga gin compose ang utod man siguro sa Ginoo nga paalinton sang iyang gugma sa pag ambahan. Salamat sa attendance, no? Daw may mga new faces kita nga ari subong. Bayaw bi kamot ang mga visitors naton. Thank you so much sa inyo, no? Sino pa dito pa? Si Ihado Cabrera. Lipatan ko iyang ngalan. Si Ihado Ayan. Mo tigulang rugid kita Ihado, no? Salamat sa Ginoo ari ikaw. Kalipay gina sa mga utod nato ni ari kita subong. Kag salamat, no, kay medyo manami subong ang attendance naton. Nalipay gid ko. Gusto ko taning nga nang gapasalipod sa may haligi na nayon makaulo atras diri nayon, no, para magkita na gid kita sa naong kag naong kanami kon magkita na gid kita. Ari diri nayon siguro. Hindi man gid ini magdugay ang akon nga mensahe. Nalipay gid ko kay ang attendance sa lapas nami man sa diya man kami dito. Nagtuon kami about the deity of the Lord Jesus Christ, ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus. Kag nag-enjoy man kita sa mga attendance nga ginhatag sang Dios dito. Salamat, no? Salamat kay matinumanon gid ang aton yung mga kauturan. Hindi man ko gustong hindi ko kamo makita kay talagsa man lang taga Kilitanay, no? Kag salamat gid kay sining adlaw makapamalandong kita sang pulong sa aton Ginoo. Sang nagligad nga si Mana daw medyo sako gid kay bangod nga ako ga timbang kay Pastor Hermosilla sang aton nga ginapatigayon nga mga development dito sang aton nga nga venue sa mga fellowship naton sa Uton. Ti nami kay may footwalk na to, may may court na, kag may basketball court na dito. Isa lang ka ring sa mga si Tutu Laba nami gini pwede mo na tuguro to ma-dunk, no? Pero i-dunk mo ang bula sa punuan lang sang haligi kay medyo taas to. Kag karon sa hapon may kuwaon ako nga mga haligi sang Kawayan, gin-donate sang utod, no? Salamat sa Ginoo kay ang mga kauturan gin isa-isa ko gin ang mga professional kag naghatag man sila in kind, no? Nakita ko diri mga professional naton nga hindi kamo dayon karon maglakat, no? Like for example kay Day Pamila, no? Kay Tuto Mimi, sino ba gid nga mga professional diri? Sinday Emily. Ara Sinday Emily na sige makita na kita karon tapos ang no? Ang akon nga present. Hindi joke lang. Hindi gina-joke na lang mo. Sino pa gid ang mga professional diri nga may professional license, pwede man. Sige Pero salamat sa Ginoo kay damo nag-response, no? Kag ang ginalantaw namon ni Pastor Nonoy, Pastor Hermosillas nga tani matigayon ba kay para nga daw may ara kafihan kamo, may ara kamo nga nami siya. Matapos dito ma-enjoy nyo man nagyapon kon mag-fellowship na kita dito. Kay karon sa hapon pa kabatuan ako makuha sa mga haligi sang Kawayan kay agud nga matakod dito. Kag kon gusto kamo, willing kamo nga mag-help dito, kuan lang na labor of love, pagpangabudlay lang. Kung gusto nyo mag-partake, bisan one day lang, makutkot kita dito,
Kay takod naton ang mga haligi kag butangan sang kawayan naman kung may ara naman kita fund, butangan naman sang kawayan. Salamat sa Ginoo no sa mga naga-live dira, nalipay gid ko kay gina-check ko man na sila, mga utod naton sa Saraga, Liganis, kag bisan diin lang diri sa Molo, sa Leon kung makapuli sila, naga-hook up man sila, kag subong man sa mga kauturan naton sa San Miguel. Salamat sa inyong gugma sa pagpamati pulong sang Dios paagi sa live streaming, kag I hope nga Ginoo magpakamayo sa inyo. Now sini nga aga hindi na kita magdugay ang aton nga pamalandungan sini nga tinion about God's faithfulness. No, kung gisa gasugid kita kung ano kita kaayo sa kabuhi sang tao. And yet kung aton nga lantawon sa balaan kasulatan, damo gid nga mga kaayo sang Dios nga wala pa naton na batian, wala pa naton kung gisa nahusisa nga ang Dios gali grabe gid ang katutom niya sa aton kabuhi. Amo na nga gakanta kay na sila di gatulo luha ko kay balaan ko ang Dios, no? Matutom gid siya sa akon nga kabuhi. Bisan pa sa aton nga posisyon sang una, makasala, gintagaan sang privilege nga makaangkon kaluwasan, ka makauyat sang iyang pulong, makasimba. No, kaangay man ko sang una sa inyo mga young people nga nagapungko man lang ko dira, kaya pamati kung kisa nga ako lang una kay ti nagdako kami sa Christian family. Ako yan nagdako ko sa Christian family, pero daw hindi gid maayo tutom ang amon yang henerasyon, ang matutom lang sa una si nanay. Kay bisan ano na iya, mga 4.5 kilometers ang amon ginalakat in order nga makasimba kami. Titaklaron dalhugo na kay halinda sa Basak, going to Yaw-Yaw, agyan mo pa na ang Tanabog, Mulupandan, kag Yaw-Yaw. Na pag-abot mo dito, ginapaningot ka na, grabe ng imo nga balhas kung makaabot ka dito, kay ang amon nga simba is 9 o'clock. Maghalin kami, mga 7 o'clock, start na kami lakat para makalabot kami, masimba kami dito. Ang puli namon is alas 12. Pero kay bangod nga layo, malakat ka man yapon balik, tiya mo na, gapanyaga lang kami sa balay ni Pastor Guy sang una. Hindi man matutom, pero kaangay sa mga young people, gapungko malangko, gapamati, kag numason, may mga butang man nga ma-absorb ikaw, bisan bata pa ikaw, kung willing kagid man mamati pulong sang Ginoo. Kag ang akon lang nadumduman sang una, si Pastor Guy, ga-remind gina, silang niya sa ulihi nga mga inadlaw, wala na ning mga ang Bible naton, posible nga islan ini nila. Pero silang niya, hindi ka mo magbiya sang King James nga Bible. Amo lang taong akon nga nadumduman sang una, ngayon King James nga Bible, hindi gid pagbiyaan. Salamat sa Ginoo kay kabalo kita sang pulong sang kamaturan. The King James Bible 16:11, amo ni ang perfect nga pulong sang Dios. Gatudlo sang aton nga mga kapaltahan. Damo kita kapaltahan. Ako damo kapaltahan. Kag kun lang taon mong imo kaugalingon sa imo nga pagpangabuhi sa matagad lang nga tanan, damo gid kita ya kapaltahan. Pero ang kaayo lang, may Dios nga hindi nagapalta sang iya nga katutom sa aton kabuhi. Tiya mo nang aton subong tun-an. Bisan pa ining pagtuon sang right division, no, bugay lamang sang Dios, kagatutom sang Dios nga kabalo kita sining mga butang nga gin hambal diri sa balaan kasulatan. Now, turn your Bible in the book of Deuteronomy, chapter number 7, in verse number 9. Sa pagpamati sang pulong sang Ginoo, aton gid nga ibutang sa aton hunahuna kag taypusoon nga handa kita nga magpamalandong sini magbaton sang pulong sang kamaturan, agud nga may bahin ini sa aton nga mga kabuhi. Kay kun hindi naton ini pagbatunon ang pulong sang Dios, mangin wala sing kapuslanan ang aton nga pagpungko kag ang aton nga pangabudlay sa pagpungko dira kag sa pagpamati sang pulong sa Ginoo.
Now humble ni Moses sa mga taga-Israel, know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him, and keep His commandments to 1,000 generations. Ginoo, salamat gid sang imo nga pulong nga ikaw matutom nga Dios sa amon nga mga kabuhi. Salamat o Ginoo kay ginpahibalo mo kami sini nga mga kamaturan nga bisan hindi kami matutom, pero ikaw nagapabilin nga matutom sa kabuhi sang tao. I-bless man ang mensahe, gay man kami langitnon nga kaalam, tinagipusoon nga pagpamati kag mapainubuson nga kabuhi. Kabay o Ginoo nga ikaw gid magabless sa mga kauturan nga ari subong. Gani ang tanan nga himaya pagdayaw ginahatag namon sa imo o Dios upod sa paghikot sa imo balaan nga espiritu. Sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Now kung lantaw naton sa dispensation nga pagtuon, alin sang una until now, ari kita diri subong sa panagon sa bugay, matutom gid ang Dios. Kay siling sang Bible, He is God from everlasting to everlasting. And thou art God. Hambal ni David. Halin sa ginsuguran, padulong gid sa katapusan, Dios na siya nga matutom. Nga wala nagapalta kung anong iya nga gin promisa sa tao. Now, of course, damo kita promises, pero ang Dios wala gid iya na paltahan sang iya nga mga promesa, bangod nga Dios siya nga may gintindugan o kon may tinindugan sa iya nga ginahambal. That's why siling sang Deuteronomy chapter number 7 verse number 9, know therefore that the Lord thy God, He is God. Dapat gid kabalo gid kita nga ang aton nga ginaalagad Dios gid siya. Hindi siya Dios. Hindi siya ginhuman sa kamot, ribulto, ginbutang sa stampa, kag ludhan, kag simbahon sang tao. Dios siya nga hindi makita. Kay ang Dios gahambal sa balaan kasulatan, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Suno sa may John chapter number 4, verse number 24. Kag siling pagid sang Bible, which keepeth covenant and mercy with them that love Him and keep His commandments to 1,000 generations. Tikon lang taon naton, dugay na ang panahon. Ari na kita subong sa 2021. Suno gani sa mga Bible scholar, from Adam to Noah, that is 2,000. From Noah to the Lord Jesus Christ is another 2,000. And from the cross to up to the present is another more than 2,000 years na. Makita naton kung paano magdeal ang Dios sa kabuhi sang tao. Siya matutom nga Dios, kag wala gid nagapalta. We should remember even the Father, the faithful, shall fail. Bisan pa ang tutom nga tao, kung ikumparar naton sa Dios, ang Dios wala gakapalta, wala siya nagaka-failure, pero ang tao, bisan matutom siya, pwede gid siya nga ma-failure. Pwede siya nga mapukan. Turn your Bible in the book of Psalm, chapter number 12. Psalm chapter number 12. In verse number 1. Help, Lord, for the godly man ceaseth, for the faithful fail from among the children of men. Si David hambal sa katawan sang Israel, bulig o Ginoo, kay ang mga Dios nun naguntat. Pwede gali nga ang Dios nun maguntat. Damo ko nakita nga mga Dios nun nga mga tao, bisan pa sa Bible school, bisan pa sa mga Kristohanon sa sulod sang church, nga wala na. Matutom sila sang una, pero sila isang Bible, naguntat sila. That's why amo ni ang gusto nga ihambal ni David nga magbulig sa pagpangamuyo. Kay ang mga matutom,
napaslawan kag naguntat sila. We should realize and remember nga basi ako man someday, basi kita man. Ang Dios wala na siya gakapaslaw. Pero ang tao gakapaslaw gid. Kangay sang ginhambal diri ni Jeremiah sa the Book of Lamentation, chapter number 3. Lamentation chapter number 3. Saunhan lang na siya sang Lamentation chapter number 3. Saunhan sang Jeremiah, I think siguro. Tunga-tunga sang Jeremiah kag Ezekiel. Chapter 3 in verse number 21. Sang na-discourage si Jeremiah, amuning nakapaumpaw sa iya ang katutom sang Dios. Si Jeremiah, ginbasol niya sang una ang Dios sa iyang kabuhi. Sang ara siya sa prisuhan, sa dungeon. Dito siya nagaantos, ginatugnawan, gingutman, kag wala sing pagkaon. Ginpriso siya, kay bangod nga, nagwali siya sang pulong sang Dios. Pero amuning giya remind sa iya huna-huna. Verse number 21. This I recall to my mind, therefore have I hope. Panumdom ni Jeremiah sa iya huna-huna kung ano ang nahimo sang Dios sa iya nga kabuhi. That's why nga naglaom siya kay nadumduman niya ang katutom sang Dios sa iya nga kabuhi. Verse number 22. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. Kaluoy lamang sang Dios. Siling ni Jeremiah nga wala kita papas. But silingon, bisan ano gali ka lapit sang tao sa Dios, kangay sa kay Jeremiah, kilala niya nga siya gali hindi takos sa Ginoo. Do not overthink nga ikaw takos sa Dios. Kita tanan, hindi kita takos sa Dios. Kay bisan si Jeremiah, madamo nga ginhimo siya sa Ginoo, pero gindumdum niya gid nga hindi siya takos sa Dios kay siya makasala nga tao. Pero naglaom siya. Kag ginlantaw niya ang iya kaugalingon. That's why siling ni Jeremiah, it is of the Lord's mercies that we are not consumed. Because what? Because His compassions fail not. Bangod ang kaluoy sang Dios, wala nagauntat. That's why kaluoy lang gid sang Dios nga nakapungko kadra subong. Kaluoy sang Dios nga nagawali man ko subong, kay hindi man ako takos nga mag-uyat sining Bible. Hindi man ikaw takos nga magpamati asini. Pero ginpakatakos kita sang Dios, agod nga maangkon naton ang kalipay kag paglaom nga ginahatag sang Dios sa aton kabuhi. Verse number 23. Siling sang Bible, they are new every morning. Great is thy faithfulness. Ang kaluoy sang Dios, kagatutom sang Dios, bag-o gid na siya adlaw-adlaw. Wala na iya gadaan ang kaluoy kag katutom sang aton Ginoo. O kung kisa kita may kaluoy, pero kung kisa may kaakig man, wala naga-continue ang aton nga gawi. Kung kisa tutom kita, kung kisa hindi naman. Pero ang Dios, bisan ano pa ang matabo sining duta, bisan sunugon pa ini, ara gyapon ang katutom sang Dios. Kay Dios siya nga matutom, kag wala iya gapabaya ang aton nga Dios. That's why, kung mag-alagad man kita sa iya, nga i-required kita sang Dios nga magmangin matutom kita, takos man siya nga mag-required sa aton because He is a faithful Creator. Takos siya nga alagaron. Kita mo may mga tao nga gaalagad sa ilang nga mga master nga hindi magani takos nga alagaron. Kung nakita nyo siguro ang mga high-ranking officials nga mag-abot, ang ilang nga mga bodyguard ga sinumbali. No?
Gadinalagan kag dumason ginahawanan gid ang alagyan. Isa lang ka bilog tao. Kag nasaksihan na sa akon nga mata. May isa ka senator nga nag-aabot gahawa tanan nga tao. Kay bangod nga maagi ang isa ka senador. Pero ang aton nga ginaalagad, Dios ni siya nga bisan hindi kita takos. Takos siya yang alagaron kag simbahon kay siya ang Dios nga wala nagakapaslaw sa aton. That's why dumdumon naton nga ang Dios gali matutom gid sa bisan ano nga anggol sa aton nga pagpangabuhi. Kung kisa hindi naton malabot ang aton nga Dios kay way man taga pangamuyo. Napaslaw kita kung kisa sa pagpangamuyo. Kon magkuton kita, hindi ka pangamuyo ka man? Oo. Kay gali iya ginatumod, pangamuyo sa pagkaon. Lain man ang sa pagkaon, lain man iyang ga-communicate kay gid sa Dios. Nga ipugid personal nga pag-communicate sa iya. Dira mo na ang batyagan nga ang Dios gali, matutom siya nga Dios sa imong kabuhi. Nga siya nagapagigistorya sa aton, kung kita matutuman nga nagapalapit sa iya. Ginhimo lang sang iban, ini nga fire exit ang Dios, daw exit na lang bala. Kung may sunog, da ka maagi sa exit. Kag kung ara ka sa peligro, palapit ka sa Dios. Pero kung okay ang imong kabuhi, hindi ka magpalapit sa Ginoo. Utod na kon ang Dios, matutom siya nga Dios. Ibutang mo sa imo na una, kag sa imo tagipusoon, nga wala napaslaw ang Dios sa imong kabuhi. Number 1, God's faithfulness is UN. UN. Nagabigin sa UN. Unreachable. Unreachable star. Ano na? Unreachable. Hindi mo matungkad, hindi mo malabot kung ano ang katutom sang Dios sa kabuhi sa mga taga-Israel and even until now. That's why ang katutom sang Dios tama gid kataas. Wala gid ko kakita sang surveyor nga ginbutang niya dire ang una niya nga tubsok kag dito siya nagpatong sa panganod kag dito siya mag-site nga baw amo gali ning boundary. Pero lang tawan nyo bala ang siling sang Bible. Psalm 35:6. Psalm chapter 35 in verse number 6. The Bible says, amo gid man? Sala. Sige, jump na lang kita. Ang hambal niya dira, His faithfulness reacheth unto the cloud. 36:5. Sorry. Oh. Siling sa Bible, Thy mercy, O Lord, is in the heavens. Ang kaluoy mo, yara sa kalangitan. Of course, heavens, kay tatlo ka layer ang langit. Atmospheric heaven, planetary heaven, kag abode heaven of God. Ang buot silingon, bisan pa sa tatlo, ara dira ang kaluoy sang Dios. Kag siling ni David, in verse number 5, and thy faithfulness reacheth unto the clouds. Kag ang imong nga katutom o Dios, nagalabot sa mga panganod. Can you imagine? Makita mo nga labaw pa dito gid sa panganod ang katutom sang Dios. Kabalo ka kon hindi matutom ang Dios, naglulupok na natugurong mga eroplano sa babaw sang panganod. Oh, magsakay ka sa airplane, no? Gasakay ka sa airplane. Ako nagsakay man ako sa airplane pero primero grabe kulba ko.
Pag-abot dito, dito mo na makita ang mga panganod nga gaamo-amo na ang dalagan sang ano na. Gasyagit ang mga Pero makita ko, grabe no? Labot pa ni katutom sang Dios ba? Sakay bala ka mo sa sa airplane nga taas-taas na gid. Kay makita mo na lang puro na lang panganod sa babaw. Pero hambal sang Bible, ang imo katutom galabot gid sa panganod. That's why malabot ka gid kung kapamati alang pulong sang Dios, bisan din ikaw ang katutom sang Dios, unsearchable. Hindi mo gid ya matungkad ang katutom sang Dios. Can you imagine kung hindi lang matutom ang Ginoong, pag masakit na kon, wala na ako. Sa pagkabudlay gito nga sitwasyon, nag-piknit sang dahon, pag piknit ko, ginamo ko mo lang na ang dahon, no? Halimbawa mo ni, di man ni Guro Hilo, ginamo ko mo lang na, Batyagan ko dayon nga duwe-dugay naglain akon nga panabor. Nang gitom akon nga kamot, pati ang akon nga tiil. Kado nga so naghalog akon ginawa. Pastor Justin dito gina. Saksi. Hindi ko hindi ko kay explain kung nga naghalog ang ginawa ko. Kay gali na poison ako. Ginkuhaan ako ni Pastor Principe sa tong daw amo ni kadako nga praskita. Nga. Way na patulo. Ano to si MD? Kag panganga ko, papiswitan niya mo na. Abi ko gani, sing hindi na ko guro ka puli sa amon. Subuan gito Samsam, si Mama, si Smiley. Sing hindi na ko guro ka puli. Pero grabe nga tutom sang Dios. Nakapahuay ako. Gasalala sila nga grabe pang luspad sini. Pastor Principe galalain, siya nag-invite sa akon. Pagkaaga pagid, nagligad pag ito. Okay na to. Nakawali na ko. Pagbalik naman, nagtudo ako kaon ka durian. Ang durian gali, kung dito ka sa bukid-bukid bayo, kay tama ka lamig, kung lamig diri sa amon, sobrang ito yung tulali ka lamig. Gaduan ako medyas, gahumog pang imo nga medyas, gapanghabol ka, duwa ka bilog jacket mo, gahumog pa imo nga jacket. Grabe kay kalamig. Singko ari man nga lugar nga daw magpaligo ka, daw ginbuhusan ka sang ice bucket bala. Ice challenge. Kaon kami. Kanami man, kay Ilonggo gitong amon na baklan, ang iya nga durian, do mga 3 kasako. Nagbakal kami daw 50 pesos, pero damong 50 pesos, sige lang pakaon. Ginbukaan man ko ni Pastor Principe, kabuka, nga buka. 4 kag tunga, kadurian ang ako na kaon. Wala pa to nagbati, perte pa kabugnaw. Pag naog, sang gabi, nagwali pa ko sa patay. Dason, plano namon, mawali liwat, makumpanyar. Pagkaaga, nagkaon ako sang tilapia. Ang tilapia gali, grabe mag-trigger sang balatian o kon dugo mo. Pagkaon ko, 2 lang ka piknit, dito na. Humugot ang liog ko, nga hindi ko kaintindi, nga siling ko mapatay ako kung maglakat ko sini. Nagpungko lang ko, kang magsinggit, baklin nyo ko to ice, pulo gid kabilog. Dalagan man, I don't know, sino bakal ice? Pag bakal ice, butang sa labador, hala kali, hiso ko, gapaligo ko, nga nakapaligo na ko gani. Paligo, grabe hugot-hugot di maayo. Taas ang dugo.
Siling ko, daw gasalop ang dila mo. Kung high blood doon, kagasalop gali dila mo. Gabi hugot-hugot diri. Ko Ginoo, hindi gid man ko kapuli, di way tamay mo. Pero buligi man ako. Nga makapuli ko para nga makawali pa uliwat sang pulong mo. That time, salamat kay gin spare niya ang akon kabuhi. Kag until now, makita ko gid ang katutom sang Dios. Bisan hindi kita takos, kung kabalo ka lang maglantaw sa katutom sa Ginoo, ma-appreciate mo gid ang Dios sa imong kabuhi. Abi nyo, lahog lang tong balatian akon sa sa ugat. Amo na gakompose ko sang pamilya, dalunta ang Biblia. Pero sakit-sakit ang akon nga diri. Nga buli na akon kay nga aman, every time makadapat ang buli ko, daw ginasqueeze ang akon nga mga ugat. Siling ko grabe gali, no? Hindi lahog. Galakat ko, magpungko ka 3 minutes, sakit-sakit ang bulay mo. Tindog ka naman. Pag tindog mo, sakit gyapon imo nga tiil. Nga daw hindi ka kaintindi. Nga daw ginahunos ang ginahawa mo. Pero, daw wala lang man to. Bangod nga hindi matungkad ang katutom sang Dios sa kabuhi sang tao. Kapila kita nagdisobey sa Ginoo, kapila kita kasala sa Ginoo, pero ang katutom sa aton nga Dios, unsearchable. Hindi matungkad. Sino nakatungkad sang katutom sang Dios? Wala gid. That's why salamat sa Ginoo kay Ari Subong, si Toto Xavier. Amen? Ay, daw halos kada kita na namon, waigig ko na palta sini nga bata. Toto Xavier, balik ikaw. Kay someday, ikaw naman ang mawali sining palpit. Hindi na siya magpabilin nga mula na siya kadako. Madako na siya. Amen. No? Hindi na siya oil, kundi fats na siya. Kaya naginto na namon ang oil kag fats sa kinadlaw sila. Singkote, okay lang na. Tawgon ko ang mga tambok nga oil. Oh. Now, ano siling sang Bible? His faithfulness is unreachable. Unreachable. Hindi gid matungkad. Kag ang ikaduwa, para dasig, unchangeable. Hindi gid diya magliso kung anong katutom sang Dios. Hindi siya magbalhin-balhin. Ulan tawan nyo bala? Ang siling sang Bible. Diri sa may Psalm 89:1. Psalm 89:1. Do may gitara da kay na, no? Palihog bi pastor kay butangan tani tuno nga kwan. 89 in verse number 1. Siling sang Bible, I will sing of the mercies of the Lord forever. With my mouth will I make known thy faithfulness to all generations. Pwede, pastor? I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing. I will sing. I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing of the mercies of the Lord. With my mouth will I make known thy faithfulness, thy faithfulness. With my mouth will I make known thy faithfulness to all generations.
mercies of the Lord. Forever I will sing of the mercies of the Lord. Amo na katutom sa aton nga Ginoo. Ti kung masubuan ko sang una sa Mindanao, kuhaon ko ang Bible kag muna ga-remind sa akon kantahon ang manabalan kag nagalipay sa imo tagipusoon. Kay siling sang Bible, ang iya katutom unchangeable to all generations. That's why hindi mo pagbiyaan ang pag-alagad sa Ginoo. Kay bisan ang imo nga bata someday makaangkon pa sang blessing nga imo nabaton subong. Kay mapaambit mo ang imo nga nabaton gikan sa Ginoo nga katutom. Daw ano kanami no? Kay na ginalantaw-lantaw ko nagakwar siling ko ay do nasubuan man akong ang bata ko wala. Kay subong daw wala naman siya, naggawa siya. Parehas kami nabatyagan. Grabe, no? Do hindi ko kapati kay na, ko grabing aircon sa lapas ba? Pagwa ko, gasakit ako nga tiyan. Hindi lang gali ako, pati man si Banunoy niya. Patik-patik siya katiyan niya. Guro na tamaan katugnaw. Pero wala ko di kalabot. Nagbata agit ko dito na yun sa may molo. Grabe. Sayin ko, tiyan ho muna. Gapamata man kita mo, no? Si Toto Sam, wala ka choir. Kaya daw nasubuan ko kay na kay gatulo luha ko, from bata ko arada. Pero ako man nagpugong sa iya, sin ko hindi ka anay maglakat, kay damo ako dala. Hindi ko ma-cope up, kay may ginapaubra pa kita. Nya, tatlo na ka-choir, wala ko ka-choir. Sin ko, sige lang ayuon talaga kay Pastor Ed. Kay para nga mabuligan mo ko. Damdamo pa hilimuson. Kay kung hindi mo paghimuson, iban ang mahimos. No? Mga insektong mahimos dito. Kasi ko himuson, kay para tanan, ano ni. Di salamat, kay intindi man ang bata. Di pag-abot niya, diridlagan sa didayon. Whereas kay nagalantaw ko, namian ko magalantaw sa mga nag-acquire nga nagahanot gid ang baba bla nagabuka gid nga daw mga pis-pis bla nga gakaon sang ulod bla. Kaya nagalantaw man si Pastor Hermosilla sang iya nga gamay dira. No? Teway ko kabalo kung ano iya balatyagon nga makita niya iya bata nga arada gakanta. Pero makita ko lang ang mga young people nga nagakanta nagadayaw sa Ginoo. Bali pa ikaw. Malipay kagid. Kay na, lantaw ko kay na ang mga kabataan dala ni Pastor Justin dito sa sa Tansa Esperanza. Sang una daw mga tibo lang nakadag ko. Gagmay. Subong yang people na. Ti selfie man sila. O sige, ako ma-picture ara si Pastor ma. Kabalo ka mga memorable ina. Nga sang gagmay pa sila, ikaw nagatipan, hasta pagdagko nila, ara ka man gyapon. Hasta nga magbukay ang buhok ni Pastor Justin. Ara man siya gyapon. Ti ang katutom sang Dios unchangeable. Hindi mugid mabalhin ang katutom sang Dios. Matutom ang Ginoo. Pagtulog, pukawon ka sang Dios. Kay kung hindi ka mapukaw, diretso na. Sigurado ginaya. Mayara man nga, hindi ka tulog. Pasalamat ka magyapon nga hindi ka katulog. At least may attendance ang cellphone mo. Kay kung gisa ga, hindi ka katulog. Di sige lang, bawi ka lang sa dason kay katulog ka man nagyapon. Psalm 89:33. Silang sang pulong sang Dios. Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail.
Ang Dios siya kung maghatag, why niya ginabawi ang iya nga ginahatag sa imo. Kita lang kung kisa ang nakulangan, kay ginabawi naton. Oh, like for example, mag-conference ang una, grabe gid, gagulhol gina sila. Was-was wali. Duwi-dugay, ma-forward na. Si Pastor Sam, was-was. Then, kung sino dang speaker, was-was man na. Na, gapanagluhod na sila. Oh. Pero, ang iban, galuhod, pagbalik, oh grabe, busog-busog gid ang kalag. Sa ulihi, masapuan mo na lang, away na, balik na to liwat sa iya nga gawi. That's why, hambal sa the book of Proverbs, dadug, ang ido, returneth to his vomit. Ang ido kuno gabalik sa iya nga suka. Even the swine, ang baboy man, ligoon mo na siya, gabalik gyapon sa iya nga, sa iya nga lunang. Pero, dumdumon tagid, katutom gali sang akon Ginoo, galakat gali, kita katutom lang gid sang Dios nga ginagiyahan yang aton nga mga tiil nga makaabot kita sa aton nga destinasyon. Katutom lang gali sang Ginoo nga sang samtang nga wala ka, samtang nga naga-drive ka, gamuklat pagyapon imo mata, kay hindi tanan nga naga-drive gamuklat ang mata. O si Pastor Ed, hambal ni Pastor Taboy na, ay, mahina ito si Pastor Taboy na magama, ay, ano nga daw nagasanggit-sanggit ng aton nga salakyan sa pustihaw? Kay siya gali, kita niya sa espiyo ang tanan nga pasayro, tulog. Siya namin tulog bantay. Di ba tulog siya nga, driver siya? Wa siya kabalo nga pagbugtaw nila tanan, okay, ari kita tanan sa langit, okay? Kay na jealous siya, kay siya, grabe ng tuyo, ang iba niya, gahinuragok. Pero katutom lang gid sang Ginoo. Waay gabalhin ang katutom sang Dios. That's why hindi mo siya pagbayaan. Every Sunday, dumdumon mo gid nga diri lang ginawali ang pulong sa Ginoo. Agod ma-remind kita nga ang Dios gali wala gabalhin ang katutom sa aton kabuhi. Kita lang iya kung gisa tutom kita, dason hindi naman. Pero ang Dios bisan ano nga sitwasyon sang tao, backslider man ang tao, wala man naluwas ang tao, matutom gyapon siya sa tanan nga butang. Kay bisan pa ang pagpaulan sang Ginoo, wala siya gapili. Okay, kamo lang ang mga matutom paulanan ko ha. O bantay nyo nga mga hindi matutom kay tanan-tanan ara gid kamo pirmi sa disyerto. Wala gapaulan ang Dios kay ang iya katutom sa tanan gid nga henerasyon. Amo na. Katapusan. Gitara, liwat, Pastor. Namian gid ko sang gapangaluyag ko kay Inday Joy. Gitara gid ang akon nga bala permiseya. Iyan na gani ko nga, breakan. Ang kantahan ko siya dayon sang Only One Life. Gaang kapasalamat kita, it is because of God's faithfulness. It is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High, to show forth loving kindness in the morning and thy
faithfulness every night. Upon an instrument of 10 strings and upon the psaltery, upon the harp with a solemn sound. For the Lord has made me glad through the work. I will triumph in the works of thy hands. It is a good thing to give thanks unto the Lord. It is a good thing to give thanks unto the Lord, and to sing praises unto thy name, O Most High, to show forth loving kindness in the morning, and thy faithfulness every night. And thy faithfulness every night. Thank you. Salamat sa gitara, ha? Kagabi ko pa, ginahuna-una ko, sino ay may gitara nga dalabuas man? Katutom sang Dios, morning and evening. Wala gidyaga kapaslaw ng aton Ginoo. And lastly, lipot lang ini. His faithfulness, God's faithfulness, is unspeakable. Siling sang 2 Corinthians 9:15. 2 Corinthians chapter 9 in verse number 15. 2 Corinthians chapter 9 in verse number 15. The Bible says, "Thanks be unto God for His unspeakable gift." Eternal life, Bible, Christians, bisan pa nga aton nga mga material nga mga butang, hindi mo gid maisip kung ano ang ginpanghatag sang Dios sa imong kabuhi. Hindi mo ginaya maisip. Because ang mga ginhatag sang Dios, bisan pa ang mga pastors. Salamat sa Ginoo kaya ako nangin kabahin sang ministry sa mga pastors. Ara, may mga pastors kita. No? Ara, pastor. Pila ka bilog pastor naton diri? 1, 2, 3, 4. Sino pa? 4, 5. Sino pa? 6. Si Pastor Alger. Welcome galis, Pastor Alger. No? Amen. Daw madayo na gini, pastor mo? Bangod sa katutom sang Dios. Ara, kabalik si Pastor Alger. Can you imagine nga ang Dios na matutom sa mga pastors? Pero kung kisa, siling sa mga nagapangayo may gabi, pastor? Boko nami? Kanami, no? Doon na blang pakulahaw. May gabi, pastor? Mayong gabi, pastor. Tama, no? Sabi nyo, ini mga empleyado bala, magsulod sa opisina. Bisan, ara ila manager, hindi kabalo pangayo katahuran. Yeah. Ano ganing tawag sa manager? Manager ginman? Oh, sir. Oh, sir. Good morning. Mahal gina ang good morning. Ato lang hambal ni Badudoy kagabi nga wali, no? Grabe gilining aton nga throat, no? Is an open sepulcher. Basa ko na sa una, sepulchre. Kay gali daw bukas ining aton nga nga patio nga damo dira mga bones, mga mabaho. Amo na, in short, mabaho. Ang kabuhi ta mabaho. Pero ginlimpyuhan sang Dios, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
para nga manginhamot ini sa mata sang aton Ginoo. Can you imagine? Kay bangod na sang katutom sang Dios. Magwali sang unang ako nga Pastor Filasol, about sang God's faithfulness. Ang iya nga mensahe, perme ginaagawan. Nagwali siya sa dako nga church nga gina-fellowshipan namon sa city. No? Gainagaway sila ka outline ni pastor. Pagkatapos na yon, kundi ginhatag ni pastor, siya, ay, ang mga pobre. Ara, malalig gyapon sa Bible nga akon gid nga outline kwaon. Kay makita mo gid man ang iya nga passion sa pagwali about faithfulness. Can you imagine, operahan siya sang Monday, pagka Wednesday, gapatong na siya liwat. Dire, gawali. Amo na katutom. Dumduman ko ito nga malam, magsiling gani siya nga, Pastor, buligan ko. Ay, pagpangita ito, obra. Hindi na niya pagkuhaan akon nga obra kay akon ini iya. No? As Pastor Gamay, niya nami, kililing kay Pastor Villasolia, mangita ka na lang isang obrahon mo. Kaya makita niya man na. Sulod sa church, ang una, every time magsulod gina siya, ang una niya sa nangakantuan, ang jealousy. Kag ang bangko. Pagsulod sa church, Sunday ng adlaw. Kay balaan na, basta Sunday gani, it means limpyo ang church. Pag amo na, obra sang tiil. Way gin obra husto ba? Obra sang tiil. Nautod nakon, ang Dios ginhuman niya ang iya nga obra sa aton, kay siya matutom nga Dios, ginbayran niya aton nga sala, para nga hindi kita magadto sa impyerno, agud hindi pagi kita paghihaboy sa linaw sa kalayo. Ginobra ni Kristo Jesus, agud nga mabutang kita sa husto nga kabuhi. Ang hambal ko ining impyerno, pati gani bato galutaw gani sa impyerno, tao lang, galutaw ang bato sa impyerno. Paano, pastor? Abi, lava ni, lava. Gamo na o. Gaibwal, ang volcano, gamo na. Siling sa Bible, ang kalayo to na to sa idalom sa duta, inbutang niya sa ibabaw sang bukid. Hambal na sang Deuteronomy 32:22 or 22:32. Kag siling sa Bible, nagaawas ni siya. O kung nagagawa dira ang kalayo. Can you imagine, ang kalayo na, lang taon mo siya, gaibwakal, boom, taas-taas gina. Pagkatapos, magtupa ini, ang kalayo, ang lava nga na, bantiling na dayon nga bato. That's why, malutaw gid ang tao sa impyerno kay ang bato gani galutaw gani sa kalayo. Tigin kuha ni Kristo Jesus ini nga butang para hindi kita maglutaw diri. That's why hambal ni John, if we confess our sins, kung ituad ta aton sala, He is faithful. Si Kristo Jesus is faithful to cleanse us our sins. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang dila ta, ang mata, ang heart, tanan nga bahin sang aton nga lawas, pwede gid nga makasala. Pero ginhugasan ina sa nga miling nga dugo ni Kristo Jesus para hindi kita magkadto sa impyerno. Para nga hindi kita magantos sa impyerno. Para nga hindi kita diri i-torment siling sang Bible. He is tormented and thou art comforted and he is tormented. Ang rich man, ginsakit siya. Until now, ara gyapon siya sa impyerno. Kita diri, gapatawhay, pero ang rich man, ara gyapon siya sa impyerno. Subong. Ang siling sa Bible, magkari si Kristo Jesus sa rapture, diri. Tanan nga patay. Ang tanan nga ginhaya, diri. No, ang una nga nahaya diri utod ni Pastor Alger, si Maymay.
Pila pa lang edad ni Maymay, guro mga 6 years old, dira sina. Dire ginhaya. Damo na dire nahaya. May ginhaya man dire sang una nga dira pa lang sa taguangkan na patay na, ginpagwa, ginhaya dire. Kag ang katapusan dire nga ginhaya amo si sino? Sister Nining. No? Makita ko dire mga utod sang una, sing ko grabe no. Dagaw na una ka lang sinong kwaon naman sang Ginoo. Di ka kabalo, hindi ka kapakot. That's why nga dumdumon tagid ang katutom sang Dios kag tutuman taman ang pangalagad sa iya. Siling sa pulong sa Ginoo sa may last verse. 1 Peter. Nga magtutuman kita sa pagpangalagad sa Ginoo bangod sini nga 1 Peter chapter 4 in verse number 19. Wherefore let them that suffer according to the will of God commit the keeping of their souls to Him in well-doing as unto a faithful Creator. Ibutang naton sa aton huna-una kag taypusoon nga may Dios kita nga matutom. Tuman katutom sa aton nga Dios. That's why takos gid siya nga alagaron. Takos nga simbahon, takos nga kantahan, takos nga halaran sa aton mga pinangabudlayan, kag takos nga magkadto kita sa church, magpamati sang iya nga pulong, kay takos siya, kay matutom siya nga manunuga. Gin-design niyang imo nga mga mata. Nakita ko nga ang mga yara sa kalibutan, kung ang ilong nila hungag, buhinan. Pagbuhin ang nagwa, nakimpit tuod, pero hindi nabagayan sa iyay tsura. Muna. Sa inya, doon namin patuganing sang una, hungag-hungag lang, pero bagayan ka sa to. Kay ginliwat mo ang obra sang Ginoo. O ang iban lipundok, guya. Ha, vertical lipundok, ti pasapsapan anay diri. Gastuhan gina. Mga 500,000 nga sapsapan. Igo pagwa, hindi siya bagayan. Nga man, kaya ang iya nga guya nagnipis pero hindi proportion sa lawas. Ara nagid, usto na. Amen? Kay tutom na siya nga manunuga. Ang iba niya, sa niya, ang bibig, buhinan kay damol. Ngayo ka sa ako ni. Medyo damol. Tigin pa-inject ko, nagpa-inject. Imbwes nga, magnipis, nagdamol pagitapat. Kanami, kay daw cauliflower ng iyang bibig. Sabi ko, grabe. Ano maning kabuhi sang tao? Ari siling sang Bible, matutom ang aton nga Dios nga nagtuga sa aton. Amen? Hulaton talang niya kung anong disenyo sang aton Ginoo. God bless you sa inyong mga kauturan. 3 kabutang aton nga napamalandungan sini nga aga. God's faithfulness is unreachable. God's faithfulness is unchangeable. And God's faithfulness is unspeakable. Ginoo, salamat gid sang 3 kabutang nga naghatag sa amon sang pagpahanumdum sa amon kabuhi nga hindi ili malabot ang imo nga katutom sa kabuhi sang tao. Hindi man Ginoo magbalhin ini nga katutom kag hindi namon mamit lang ini nga katutom. Kabay o Ginoong Dios nga ma-appreciate sang tagsa-tagsa ang imo katutom sa amon kabuhi. Ilabi na gid sa kaluwasan sang kalag. Ang akon pangamuyo sini nga aga nga kun may ari pa nga way kabaton sang kaluwasan nga magtuo siya o Dios sa imo. Nga si Kristo Jesus napatay, ginlubong, nabanhaw, kag pinaagi sa iya hamiling nga dugo, ginhugasan ang imo nga sala. Kung imo siya nga batunon, tuuhan sa bugos ni mga tagipusoon, nga siya ang nagbayad sa imo nga sala, tagaan niya ikaw sang hindi malabot nga katutom sang tao, katutom sang Dios sa tao.
Ngayari bala gusto nga magtuo kay Kristo Jesus sining aga. Pwede mo maalsa imo tong ang kamot nga nagapahayag ikaw, Ginoo, gusto ko nga tuuhan ikaw Ginoong Hesus. Nanungod sa akon kaluwasan sang akon kalag. Pwede mo maalsa imo tong ang kamot nga nagapahayag ikaw nagtuo nga nagbaton sa iya. Mayari? Kindly raise your hand. Salamat, no? May duwa ka bata. Mayara pa. Kindly raise your hand. Salamat sa Ginoo. Mayari pa gid. Salamat sa visitor nga nagtuo sa Ginoo. Mayara pa. Salamat sa Ginoo. God bless you. May isa ka young people. Mayara pa. Kindly raise your hand. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. May isa ka young people nga nagtuo sa kay Kristo Jesus. Mayara pa. Kindly raise your hand. Pwede mo maalsa imo tong kamot para ma-appreciate nimo kung ano katutom ang aton nga Dios sa aton kabuhi. Mayari pa. Salamat sa Ginoo. May visitor kita nga nagtuo sa Ginoo kay Kristo Jesus. Mayara pa. Kindly raise your hand. Salamat sa pito ka bilog nga nagtuo sa Ginoo. Sa aton nga mga Kristohanon, mayara ba lang ang mga siling, Ginoo o Dios nakon, Ginoong Hesus, salamat sang imo katutom nga hindi ko malabot. Hindi mabalhin sang kabuhi isang tao kay imo ini katutom. Gabalhin ang akon kabuhi pero ang imo katutom wala nagabalhin. Kag hindi ko man mamit lang ang imo nga katutom o Ginoo. Mayari ba lang ang mga Kristohanon nga mag-appreciate sina. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Many hands. Mayara pa. Can you raise your hand? Mayara pa nga mga Kristohanon. Salamat sa Ginoo. God bless you mga kauturan. Mayara pa. Katapusan. Salamat sa Ginoo. Ginoo, salamat gid sang katutom ni mo sa amon kabuhi. I-bless man ini nga mensahe sa amon nga pagpuli kabay nga dala namon. Ini nga mensahe sa amon kabuhi. Nga amon Ginoo dumdumon nga ikaw ang Dios nga matutom sa piyak sang indi namon pagatutom sini nga kabuhi. Bless man tag sa tagsa ka nag-alsa sa ila tuong kamot nga ikaw Ginoo magpangamayo sang ila tag sa kataypusoon nga madumduman nila sa piyak sa mga kabudlayan nga ila masugata nga ikaw gali Dios nga matutom nga nagpatawad sang amon madamo nga mga kalapasan. Dios ikaw nga matutom nga mag-provide sang amon kinanglanon. Gani ang tanan nga kadayawan himaya ginahatag namon o Dios sa imo. Upod sa paghikot o Dios sa imo balaan nga espiritu. Ang tanan ginahatag namon sa imo nga may kalipay kag pagpasalamat sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus amon Dios kag manluwas. Amen. Okay, salamat no sa pulong sa Dios nga aton gin pamalandungan sa ning aga. May request no sa pagkuha sa aton nga sacrificial giving. May request no. Toto JJ sa pag-pray. He walked along the shores of Galilee. From there he formed the hill upon the
na sa matahong mga special number kag pastor may announcement kita before kita mag-close. Nakautot sa this coming Sunday, may alat na kantata dito sa La Paz. Bayaan ka muna mo diri anay, pero hindi nung pagbiyaan ang attendance. Ang malisensya na ako, kaya natin matingala ka mong wala diri mga choir naton. Kaya kinahanglan lang to sila sa kantata. Diri tapos na, pero I hope and I pray nga sa Sunday, aringid ka mong yapon. Magpahayag sa katutong sa aton dito. Amo lang na siguro, binline ko lang ako diri sa speaker. Ako na lang karon mahambad para nga ka-prepare man siya. Salamat gid kay medyo hindi man ko kapanghagad to sa inyo kay kami pa lang medyo butok na. Dapat gid nga ano na kay karon gani makudal na tong mga tatay dito. Brad Patrick, okay na to ang kawayan na transact ko na si Tatay Aina. Kung anong pinangganon katuan ng kuno siya kay para na maka-help man siya. Salamat gid kag salamat pastor. Mayo. Thank you, Pastor. So sa aton nga pagtakop, no? By the way, salamat sa panglimpyo sa aton nga church, mayang people naghatag-kusog kag chimpo diri, no? So muna na do anniversary lang aton. Ito na mag-o kita nga kinang-kina aton nga sa local. Salamat gid sa paglimpyo. So umano magatindog kita palihog. As we sing, Great is Thy Faithfulness. Great is Thy Faithfulness. Hymn number 16, 1-6. Kantaw nato ng first and third stanza only. First and third stanza only. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and all peace that endureth. Thy own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Meron kayo ng Patrick sa pag-closing prayer? No? Ginawa may naman nga lang ito, nagpasalamat kami Ginoo sa sining adlaw sa ang ilikutong nga naman. Salamat Lord sa ang kamaturan, ang pulong nimo nga manabasa kag mabiyaan. Kamay nimo ang katulong nimo nagpadayon sa mga kabuhi sa tiyak nimo kami ni matutong. Apang Ginoo sa adlaw na nang
my Lord, safety mo kami, makadawang kami sa Manila High Safety, kung magbabalik kami diwat sa mundo, no, sa palalagay sa mo, pagkabay mo sa sininaga, dalang mong kalipay, sa tagsa-tagsa ng mga kapitalisyon. Kaya nakabalik sa inyo pagsalamat, sa ngalan, sa bugtong Manila, Kristo Jesus. Amen. Okay, salamat gig. Gagmayong aga sa tuntunan. To God be the glory.